Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginaprubahan na sang National Interagency Task Force o kan Iatf ang apil nga ginpadala sang Iloilo City Government nga ipaidalom sa Alert Level 1 ang syudad sang Iloilo. Ang nasambit nga impormasyon ang ginkumpirma mismo ni Iloilo City Mayor Treñas sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Suno sa alkalde ang approval ang ginpalabot sa iya ni Department of the Interior and Local Government o kan DILG Secretary Eduardo Año kag Secretary Vince Dizon. Dugang pasang alkalde ginahulat na ang opisyal nga pagdeklara sang task force sa pagpaidalom sa syudad sa idalom sang nasambit nga alert status. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Kini si Kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matuntun nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera